Las 9:41. Aksyon! Night Patrol Team Reports! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na buntag para mati region-wide, mga pangalagad kita. Hasta alauna sang kagahon. 2 ka oras, 16 minutos. Manabilin sa ato sila papangalagad. Opdanay kita sa sugalaw sang bagong tuig 2023. Magababay na sa aton ang tuig 2022 sa aton siling special coverage countdown sa pagsugalaw sa 2023. Special ini ang aton nga pagpangalagad karon nga gabi. Sabado nga presentation petsa 31 katapusan ini nga adlaw kakatapusan man ini nga petsa sa bulan sang Disyembre. Pitik sang rilo alas 12 magasangko na kita sa bagong tuig sa 2023. Opdi ninyo kami sa 2 ka oras kag 15 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo para tutunan ang Action Night Patrol program. Sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sini nga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry sang aton sini kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang ato sini patrol kay na para karambiyong sa pila ka bahin sa ato sini nga probinsya, Dakbanwa sa Bacolod.
bantayan naton kagimulsuhan. Ang pag-goodbye sa 2022 kag ang pag-abi-abi sa 2023. Sa aton sining special coverage karon nga adlaw, New Year's celebration. Magadulong kami sa inyo sang mga aksyon balita from where the action is. Amo ni ang bata kag dulunggan sa aton sini kagabihon, ang aton sini patrol sa anong pa nga mga eventualities nga magkanabo before and after sa New Year celebration. Una ninyo diri mabatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Night Patrol o pod kay Action Zel Minardo back to back sa aton nga piloto Action Ninyo Bugina or Action Papang Nixon Tahom. Pagbantay naton sa mga update sa balita nasyonal, sa balita international. Sa News Center, boylog naton ang puwersa ni Aksyon Ederaboso. Opda makita sa aton sining mga technical partner. Diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Espolgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangpago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kiranda ng inyo sinilagad, ang inyo silingang korman Action Night Patrol Program. Sa aton silingang countdown sa pagsugalaw sang 2023 special coverage sang Action Radio Bacolod. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa labilin. 2 ka oras. Or 3 ka oras kag sarabilin nga 12 minutos. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time alas 9:49 na. 2 pa ka oras sa nabiling kag 11 minutos mag-aabot ang takna ng alas 12. Ato na sugalawon ang 2023 Linok Panay. Aton bantayan kabay pa nga while lang sang may mahalitan ha. Subong pala nga gabi bulo batsagan ta na ang warm up sang mga palupok, warm up sang mga turutot, warm up sang manog-inom sa mga kalye-kalye naton diri sa Bacolod. Bisan diin lang nga kalye may mga sound system. Amuning balantayan sa nagapamati karon nga gabi durante nga ang ibanda ga preparar na sa ila sining handa para sa New Year. Ang iban ti galaga pa kansimong ipakaldo, ang iban ti medyo nagapakold pa sang ilimnon, beer, brandy man ako ni whiskey. Ang ato lang ingyo sa inyo, let me remind palihog lang, hindi pag-upda ang pagpalupok or hindi pag-upda sa inom ang pagpalupok. Pasilipat ka na sindihan mo ang bilong-bilong, nalipat ka nga ang ginhaboy mo, amo ang ginsindi mo, ang ginsindihan mo nga bilong-bilong, amo yang wala mo mahaboy, disgrasya. Most likely sa mga insidente sang firecrackers ari sa mga nakainom. Halos ang aton kapulisan sa Bacolod kag sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental nagapangamuyo nga kabay pa wala lang sang may malukpan nga pyrotechnics o kon firecrackers durante ginasaulog naton ang New Year celebration, ang pagsug-alaw naton sang bag-ong tuig kag kabay pa
nga sa pagwa sang tuig 2022 wala lang sang may makakas nga parte sang inyo lawas. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kabudlay na magbulag ang tuig 2022 may parte man sang lawas ta nga mabulag kung hindi kamot basi tudlo kuwera palayo sa muna ang ato na pilasyon sa ato nga mga tagparabati nga nagamonitor karong nga gabi hindi nyo pag-upda sa pagpalupok ang makahulubog nga ilimnon kay basi lipat ka madisgrasya kagid. Sa mga nanay kag tatay, ang kabataan baw bantayigid ha. Pagpatak alas 12 ang kabataan, kung pwede lang sulod balay na lang. Hindi na pagpaintraha pa sa haboy kang nagasindis ang palupok baw, kuwera palayo. Sa ato naman nga mga firearms holder, civilian ka man o kung government agencies concerned, base ara ka sira tawag nga law enforcement agency, mga nunoy, mga inday ha, ang inyo issued firearms or ang inyo sining service firearms o kung personal nga armas, palihog lang, tagualang aran ninyo na ha. Hindi gid kamo magpalupok sa inyo armas lothang, kay base kung may makakilala sa inyo, kag base may makareport sa higher command sang PNP o kung Armed Forces of the Philippines nga ikaw nagpalupok, patay kang bata ka. Hindi pagbutang sa alang-alang ang imo propesyon bilang isa ka miyembro sang Armed Forces of the Philippines, bilang isa ka miyembro sang Philippine National Police or any government agency, any law enforcement agency. Palihog lang itagob anay inyo sini kabangis o nagakatol ang inyo sining tudlo sa pagpitik gatilyo, i-relax anay na kag idiyahi nga hindi makapitik gatilyo sang armas lothang. Suliton ko ha, nali may makareport kag may manugid nga ikaw police, armed forces ka man o kung PNP, any law enforcement agency nga nagpalupok armas ka kag may magpanugid nga may nakakilala sa imo, or if not basi kung nakuhaan ka video, patay kang bata ka. Hindi pagbutang sa langalang ang propesyon mo nga lifetime tungod lang sa imo sini pag-inom sa makahulubog nga ilimnon, nalipat ka nga nakapalupok armas mo, base amo pa na ang halinan nga makakas ka sa serbisyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:55. Balik kita pagkatapos ini. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, padisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay ang mga Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gid yang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami isa nga face to face kay kami dahil wala kami ang connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulang eh may pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw gid ang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo git underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Standard Time in punto pangot las 10. Duha na gid lang ka oras sa Rabilin. Goodbye na sa 2022, welcome na sa 2023. Sa aton sining special coverage, countdown sa pagsugalaw sa 2023 sa Action Radio Bacolod. Manging kabulog na ito ng bilog ng puwersa sa aton news team ka-correspondent. Ang aton mga correspondent sumong tinaga obserbar sa tag sa mga areas of responsibility, 5th District, areas sang 1st District, areas sang 2nd District, area ni Action Nelson Pateño, Action Roger Gutib, kag Action BJ Pasible, way labot sa ato sa nga mga patrol unit reporters nga araya sa field. Ara sila sa nga puluyan, on alert man sila, kag anytime pwede taman ma-check ang ila karon nga sitwasyon sa ila dira nga mga tagsa kapuluyan, sa ila nga pagbulubakasyon, pagpauli sa ila sini nga pamilya. Nevertheless, manging kaupod balaton karong gabi sa aton sila papalagad i-check taman karon ang sitwasyon sang aton kapulisan sa palibot-libot diri sa mga probinsya, mga banwa kag syudad. Aton ina kamustahon ang mga chief of police, ang mga hepe diri sa 1 to 10 sa Bacolod City Police Office. Ibaluon taman karon ang sitwasyon sa tagsa nila sini ka area of responsibility, Police Station 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I-try taman karon nga makontak si Bacolod City Director, Police Colonel Thomas Joseph Martir, kag ang Public Information Officer sang Negros Occidental Provincial Police Office sa kahandaan sang aton sining nga mga kapulisan. Pati check tang unang report sa atong City Patrol, ibaloon tang sitwasyon sa Metro Bacolod
Sa padayon nga paglibot-libot ni Axonzel Minardo sa nabilin, isa ka oras kag 58 minutos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Axonzel Minardo sa patrol. Axonzel, advance Happy New Year! Action Eric, may gabi kag advance sa New Year man, no? Sa aton nga mga tagpalamati diri sa may sunod sang Bacolod kag sa bugos man nga probinsya sa Negros Occidental. Mayong gabi gid, no? Kag advance sa New Year. So, Action Eric, no, live kita diri sa may reclamation area, sa may fire tackle zone, which is Action Eric, ang kalabanan diri, no, kung almost nga mga kiosko is sirado na. Uy. No, bangot good news, kay ubos na ang ilang nga mga baligya sini nga palupok Action Eric. Wow. Na may aring na lang diri, oo, mga pila na lang sini, ka mga kiosko ang open, nga may bilin-bilin kay Action Eric, no, nga mga baligya. Kaga ini, kung sipon mo kami Action Eric, meron mga tara na lang sa 10, kamang Okay. ko, for them 10 na lang. Ang nga iba niya, sirado, nag-ed Action Eric, no, kay ubos na kanang ilas, sini nga mga baligya, kay Chalin pa kagina, na alas sini, isa na, gano'n naman gid. No, na dumudamo na diri nagbalakal na subong gani ang Bureau of Fire Protection, no, nagagwa na sila Action Eric, no, ang Special Rescue Unit kag diri ang sa may nakaplasdag diri duwa ka BSP Action Eric mo nga fire truck ni, so nagagwa na sila kay nagpangimos naman. Oo. Ini ang mga tag-iya sang kiosko kay ubos na, no, kalabanan sila ang mga Pwede ka baligya da ka interview sa mga kiosko nga tag-iyada nga naubos ng baligya? Basi masiplata mo tong nagligad mo to lang nga gin-interview Axonzel? Ang gin-interview ko nagligad Action Eric, no, so si Sir Dariada, wala na Action Eric, Why no, na? nakali na sila. Ari ang mga ang close Action Eric, almost naghalali na gid. Oo. No, ang nari diri subong nga nabilin is mga nagabaligya. Diba, Pare, si kung may nakitaan ka da nga tag-iya ka baliligaan, bala nga sirado, nakatinaubos na, way kita sa may nabilin pa da? Ari Action Eric, ang timing gid kay may gapanerado pa lang sila. Ari kay ma'am. Kamusta hang iya nga pagbaligya? Kamusta ginansya ya? Oo. Oo. Amo na niya. Oo, si Ma'am Dere, ang tagiya sa isa ka kiosko, nag-tell sa kamom, ubos na inyo nga baligya sini. Wala, ano lang. Ari tayo ng iba, Action Eric. Ah? No, ang iba na return, pero ang iba Dere, may mga bili ng inyo, ya ma'am. O, ang iba niya nagsarado, Dere Action Eric, no, na, ano na, may mga bili, no, may return. Pero ang iba Dere, Tinga nga may ano na ba itong sili ko sa may return man? Sel? Ang return Action Eric, wala iyan na ubos ang ila, i-return ni nila sa inyo nga ginabaklan, ma'am. Ah. Oo, sa ilang nga ginabaklan sila eh. No, pero ang So butsilingon action sir, kalaruhon ta, hindi talang nga kiosko nga nagsira, ubos ang baligya. Ang almost Action Eric, almost lang, no? Oo. Gana sila nag-sarado, ubos, pero may pipila diriya, ari sila bagora ni nag-close Action Eric, nag-return na lang nila ang ila sini nga baligya sa ilang nga ginbaklan. Nagbangod may mga nabilin pa sila. Oh, makutabi nga nga ibalik nila, hindi pa nila sila bumapaligya kang mapaubos, katimprano pa man oh. Ma'am, hindi nyo pa ni mapaubos, subok ang ano. Okay? Ara po, naman sila ya, so choice nila yung Action Eric naman nira na nga daan, no, kay napuli na sila ko mo. Oo. Oo, so mapuli na sila ya. Ang iba niya Eric, ari pa ya, kay ang sunod rin yung nagligas kapag nga pagpamangkot, kami mga salakyan sila ya. Oo. So wala sila ya kargahan na Eric. So dahil Okay. Oo. So, mas pagkamayuho nila nga may mabilin sa baligya nila, sang sa maulihi sila sa pagtakop sang 2022 muna? Yes, correct Action Eric. Okay. So, Daw sila pero sa imo pamangkot, jutay naman ang baligya nga nabili ni Nasel? Jutay naman lang, ma'am, ang nabili niyo nga baligya. Oo, jutay na ng Action Eric. No, so galing kami nga guys sa Laya Pule, kay wala sa nila nga mga pamilya. So sila nga panimalay. Okay. So sila mga balay sa Action Eric. So, pero dito sa punta ginang na pamangkot, kaya ubusan, ginading ilang, kawaring sa tupado, ubos na ginading ilang Action Eric. May nabilin da nga tao da, sa naubusan na da? Ang sa Action Eric, nagapanghimos pa sila sa bong, ang mga nabilin dere.
Ato pa sila sa sulod Action Eric, na kay ginayaga nila, o kaya sa lakyan gahulat. Masay mga agaw mo sa pabangkot na, limuti okay ang baligyanay da, no man? Ga-entertain pa sila Action Eric, may mga nagpa-reserve bala, dun pa kuanay, o kado kadamo, ganahan ka tinumpok na Action Eric ko. O amo ni ang nagpa-reserve subong, masahila sini nga mga, dali lang gid, okay. So kami sa Lacarlota, sa Action Eric ko mo, kami nagsulod bagola, nga daw may nasulog, kami sa Lacarlota. Pero oo, may ano? Sa sunog, man sa Lacarlota City, kung Action Eric. May sunog sa La Carlota? Oo. Okay. Barangay Balabag. Balabag, Barangay Balabag. Oo. Hindi sa city proper? Hindi, Barangay Balabag sa Action Eric. Okay. No, do medyo dako-dako man no? So, pero ano tala ni naton, i-follow up. Pero sa Action Eric, nawa na ang sitwasyon dere, ano ko ang tagiya, di ba Action Eric, nakado ka, pagid sila katama, makagasi ng bunot, Action Eric ko. Kuno mo, sige pang binaklalay da, Action Cell. Amo ni ang nabili ng Action Eric yung sa lamisa, bakalo ni Action Eric, inapotos na lang nila, ang mga nalatag na siningara sa may babaw lamisa Action Eric. Nasa mo na ang ilang subong, pa-reserve na ako na bakal na nga daan, sige balik na lang din nila. Ang iba niya, amo ni ang bali ng Marisa kagina Action Eric, na ubos na diya, ang nabaligya sa sininga Fiesco. No, so kayang tagiya, nag-entertain nila nga mga customers ni, kay kada madamo katama sila sumarot ng mga services sila goro kabilog ang ari sa isa ka Fiesco. So ang iban dere, try ko kung may ari pag dere nga pwede natin mangkutan. Ari na may bilin pa niya nga baligya. No, open pa man siya. Ari kasi ng bonus man. Kaya ang mga nabili na Action Eric, pipila na lang mo. So that's why, ang mga tao dere nang tinumpok ko, kamakita natin. Isa ka Fiesco doon damo-damo, medyo tama. Okay. No, so hindi ito pag-imanahan ni ang mga tag-iya. Kay ayo nga, dali lang git. No, kay damo-damo ang ilang Doga ginual pa ang mga tao da, no? Kaya nga pa mabakal da, wala nang grubaklan da, no? Oo, hinagaw pa sila bakal Action Eric, kaya ang iban sini. Manuod sira, hinagaw man mapuli sila nga mga balay, no? Oo, kaya ang tao, amo na gano'n sukanay sila kan hinagaw man sila sa mga bakal. Okay. Kasi daw entertain man rin sa mga managerigya, kasi rin may mga nakalatag man rin, nga ang iba nag-advance na Action Eric, na siyang nasarado kang Fiesco, kagagin mo sila nila, na rin. Dahil nakanotod si Action Cell Minardo, report si Action Cell live dira sa ginabligyan sa palupok sa reclamation area. Di may ara iban nga ginapaubos na, no? May ara iban nga may nabili pa nga jutay nga nagpanira na nasa kiti way sila sa lakyan kag sila nila may ngagaw sila before makabot ang bagong tuig Action Cell. Action Eric, ko nang baka nga ang mga kabataan ng iban, no, na nagahingagaw man diri sa ilang nga pabakal sa palupok, kasi ng bunot na subong nagdadamo, nagdamo sila kahit sa paglibot ariyo na lang gid kabilog ang nagabaligya, no, ang dito sa Priya kay may arak Fiesco nga ginakadtuan nila, ang gusto nila baklen wala sa isa ka Fiesco Action Eric, nababailin naman diri sila sa Priya kag pangitaon kung ano ni ilang nga mga nabaklon, no, pero kung makita ante diri almost paubos na, no? Kagawa na sa katenda na bilhin na lang gid nga mga palupok sini ara puitin, so ang mga pangulo, kaya lang ni Action Eric ang kalabanan nato na nga makita, no, ang baby candle o small candle bomb ni Action Eric, no, manala na ang mga katayan sa nasambit ko mga fireworks, so wala naman sila pasirit, pikulong, no? Action Cell, nagkarabili na lang ang mga product. Action Cell, standby ka nila, balikan ka nila dugay for more information. Balik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende.
Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo. Makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo. Kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na ng demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng muna kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng mga buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdalas Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 10:16, balikanta nga nautod nga signal aksyon sa Zil Menardo, reporting live dira sa kinabiligyaan sa mga palupok sa area sa reclamation, sa Silinga Matrion, kati gapaubos na nga nagapaubos ang mga baligya dira nga mga palupok sa reclamation area. Tido maayo manigili kati naging opdan sang maayo nga lakas sa panahon, ti medyo nag-ayo-ayo ang ilan dira nga pagbaligya kag negosyo. Aksyon Sel, finally, please come back. Aksyon Eric? Yes. Ito Aksyon Eric, madamo-damo pag-Japon, no, sige, diri pa bakal, na nagdugang, pag-ganing na nagdugang, ini ang sa mga sis ko. Paginang, naging sa makutan, ito nga daw, 15 lang sa nakabilog, nagdugang, nag-benching po na to sila. Madamo, naging sila katama, Aksyon Eric, mga kaitin na nagaw, pag-iban, mga taga-diin, panigurang iban, mga dala, pag-inya, bag na ganyan, basta para naman tricking, Aksyon Eric. Negoro January 6 ang ila sining palupok. Ano na nabili nila doon nga mga palupok? So, parang nakitaan mo, Aksyon Zel? Aksyon Eric, no, sa sambit ko gina, ini ang small kaga big nga candle bomb, mga puiting.
kag piccolo, triangulo, ang nasubong pasirit, no? Ang 7 colors nga ginambal nila, which is ang malagba sina, no? Kag whistle bag, naman sa reactionary ka mga nabilin diri nga mga palupok, no? Ang makita naton diri pare-pareho na lang nga mga sahi, kag jutay na lang, no? Ang mga ginabaligya sa isang aton nga mga kauturan, kaluyan, aton sa piyak daw may available, pa sila yung katay sinactionary. Okay. Ara, bagong ilaga nyo, na bagong kwa pagin ni Guro, kasi nag-add pagin sila, no? Ang nagabaligya dito sa isa ka-kiosko, kay may isa pagin sa karton nga dako, nga 800 rounds, siguro ang katay, generic, ang ila, sining ginabaligyan no, kay kadamo sang mga nagapangita pa sang palupok nakalabanan yan makita natin reactionary ng mga kabataan pa man upod ang ilang mga ginikanan mga generic mga kalapit lang siguro yung iba nga nagapamakalo mga lapit no kung hindi lang mga lapit generic sila pa ni ang ulihid kadto kahit ang ilang lugar yan naman na sila nga gasaligman lapit lang diri sila kahit yung iba nga mga lagyo na pa balay generic temprano pa na mo na nagapangumpra nila binagid sa mga nabukid yung areas be ang iban nga mga nasakupan sang nasyonal sang Bacolod no wala yan sang firecracker vendors sa ilang areas so diri pa din sila nagakadto kag nagapangumpra man generic no kagati ang diri sa mga areas sa generic na kalabanan gid sarado na ari daw kito na lang sila ang naga-open sini no so kani nga interview ko dio wala na sila kung iban sini nga busan na lang gid nga baligya kasi ito sa naging pamanan pa siya sang 5-star no iban nga mangayo na paman no konti kung suki mo di mayo kay maka-discount ka nga mo na di ang nabinta kay pasuki-suki na reactionary mo ang kanakyos kay kadamo sila 61 sila nga daan kabilog pero ti super reactionary na wala man sang nangin problema diri sa pila ka adlaw no nga pagbaligya sinisang vendor sa mga palupok o sa firecrackers sa mga fireworks diri sa may reclamation area reactionary no naging malinong safe matawhay diri ang area sini pero reactionary no sa aton nga mga kauturan sini live man kita dato idto karon sa may Bacolod City Government Center kay dara sa may fireworks display sila mag-countdown sini reactionary nakagi-check naton didto karon kay subong nakatuan namon kung kamusta ritong ilang raffles yan na kamusta kay isa ka salakyan na kay may sila may program na dito sa may Bacolod City Government Center na sa aton man to nga chikeron kung kamusta man dito ang sitwasyon sa buong Action Eric na gabi. Okay. So for Action Eric kami na ang latest update diri sa may reclamation area nang iban pa karon sini nga mga areas naton diri aton na lang man ang bantayan sini Action Eric. Live kita diri sa may reclamation area ining sa Action Zil Minardo una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon sa Leonardo reporting live dira sa reclamation area. Paubos na paubos ang mga baligya palupok dira sa reclamation area. Di good news ti para sa mga negosyante. San paano ti naguluginan siya giman sila kag napaubos nila ang ila sini nga mga palupok. Balikan nila kami sa Action Seminado sa Dugang Sini nga mga balita sa sining special coverage countdown sa pagsugalaw sang tuig 2023. Action Radio Philippines Standard Time alas 10:21 na. Check na rin una check ang Chief of Police sa may Banwas ng Valladolid. Ang Chief of Police sa Banwas ng Valladolid si Police Major Wilfredo Binoman Jr. Baloon tabi ang sitwasyon dito sa Valladolid ang aton na banwang natawhan. Ang tanan nga mga Chief of Police ara gid naka-standby sa ila sinitagsa ka mga police station per order ina sang higher command sang Philippine National Police. Wala anay puliay ang mga Chief of Police tanan nga mga leaves nila gin-cancel anay tungod sining okasyon nga pagsaulog sang New Year. Ang pinakamayor diri yung tasking sa kapulisan naton amo ang pagmintinar sang katawhayan sa pagsaulog sang New Year's celebration. Te unahon ta check ang aton banwang natawhan, ang banwa sang Valladolid, pagi kay Police Major Wilfredo Binoman Jr. ma-check man ta karon sa mga nagkalalain nga mga hepe diri sa police
station diri sa Metro Bacolod, no? From 1 to 10 na kamustahon taman karon ang ila sini nga mga areas of responsibility. Ang importante da nga ma-update pa kita nila sa dalagan sa sitwasyon nila dira sa mga banwa kag syudad durante nga amat-amat naga palagyo ang tuig 2022 kag ang aton nga pag-abi-abi sa tuig 2023. Amo na nga ang aton nga provincial director naga monitor man pagi sa Public Information Officer sang Negros Occidental Provincial Police Office. Amo nang rason kun nga ang tanan nga mga SOP gin-advisean anay nga hindi magpauli anay for the meantime i-supervise gid ang mga police station nila kay just in case may mga ginapabot may mga importante nga mga tawag sa aton kapulisan at least makaresponder sila dayon. Amo na nga wala gigin na advisean ang mga kwanda ang mga chief of police nga magpauli sa tagsa nila sini ka mga lugar. Kay gusto sa provincial director ta nga ara gid mag-assist ang tagsa ka hepe sa tagsa ka banwa o konsyudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Alang-alang urong signal ni Police Major Wilfredo Binuman Jr. way kasabat ang iya sining linya. Kay way kasabat lisod tabi sa kwan sa Chief of Police sa La Carlota, si Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao. Alang-alang ang linya ni Police Major Wilfredo Binuman Jr. Ara na sa noy. Hindi na sa pagistorya kay kabalo na sa aton tiyempo ginalagas tala, no? Alas 10:24 na ari ang hepe sa Valladolid Police Station si Police Major Wilfredo Binuman Jr. sa line number 2. Major Binuman, Merry Christmas, advance Happy New Year, Major. Merry Christmas man, Action Eric, sa tagpalamati aton sa Bugos nga Bacolod kag Negros Occidental kag sumalabutan sa Action Radio Bacolod. First and foremost, Major, advance Happy New Year sa imo dira, no? Kamusta so far ang Valladolid as of 10:25 karong gabi, Major? As of 10:25 subong Action Eric, bago lang nakatapos ang panimbawon diri sa Our Lady of Guadalupe Parish, no? After man kita nag-conduct sang checkpoint kag subong kita diri sa public plaza kag magalibot-libot man kita sa area sang aton area of responsibility to ensure nga malinong kag mataga tawhay ang pagsaulog, no? As a matter of fact, halin pa for almost 3 days ang amon kampanya against 7183 or pyrotechnic acts, no? Kag ang kampanya bala Action Eric sa Boga kay kung makita naton isa ina ka mga factor nga gintunaan sang nagkala samaran. It's because sang Boga Action Eric. Okay. Sir, dali lagi, no? Hold the line please. Hindi na pabutang imo sa nga linya kay may importante ng kong commercial ipasudlo na hold the line please. Major Binuman, balikan tayo ikaw dira kay may dugang pa ko ipamangkot sa imo. Major, standby balik kita pagkatapos sining importante naton sining pahibalo. Life Extension Vitamin D3. May na-notice ka ba lang nga facial rash nga daw kaangay sang korte sang alibangbang sa guyas ang imo abyan o kung loved one? Posible ini isa ka sign
Time alas 10:28 sa Balikanta si Police Major Wilfredo Binoman Jr. ang hepe sang Valladolid Police Station. Major, ara ka pa sa linya ta? Yes, Action Eric, online pa kita sa Gyapon. Okay. Major, bago lagi natapos ang misa, dati so far may schedule ka malibot sa pila ka mga barangay naton dara sa Valladolid, Major? Yes, Action Eric, ang aton duwa ka patrol, ginaman mando naton kag subong man ang aton Deputy Chief of Police. Din istoryahan na namon ni Deputy, it's because taga-bago mo lang siya Deputy, kag ako taga Bacolod. Siling ko Deputy, ubos-ubos na lang nato na aton panervisyo kay early next month, Action Eric, mag-transfer na ako sa wala ko nabalan nga assignment. Kag almost 2 years and 2 months na ako dari Action Eric si Munakpanwa. No, subong ang amon gina-focus kay sa area sang Tabaw, matunog ang mga sound system. No, after mga 1 o'clock, ayuon ka naman silang i-turn down na ang mga agod ang iban makapaway man Action Eric. Oo. Kaya kalabanan nga obserbaran taton Major sa mga event diri sa amon sa Bacolod sa mga barangay may mga sound system kasi sila gina-plaster ti kuya sang inuman duara sa sagwa sang ilang nga balay, Major. Yes, amon ang aton makita. Pero so far nagakandak kita rekorida to ensure nga wala lang sang mga incident nga matabo sa aton iyo ara. Ang importante din, Major, nga ang pag inom bala, hindi lang pag-idala sa pagpulupalopo kay base pa disgrasya bala, Major? Yes, mo gina ang hindi naton na paghimuon nga mag-inom dayon na magkapot sang debentador kag anuman nga mga pyrotechnics agud nga mapalayo kita sa kasablagan na Action Eric. Oo, kag siguro ang ato mga kapulisan na tigin iko naman nimo sila, Major, nga kung pwede lang hindi na sa kapulisan kundi sa aton nga mga law enforcement agency, even sa mga gun holders naton dira sa Valladolid siguro nakarekorida kada nga dapat kung pwede lang hindi sila makapalupok sa armas sila sa pagsaulog kag pag abi-abi sa tuig 2023 sa Major. Yes, isa na sa aton mga ginapokusan nga zero incident kita sa stray bullet to ensure ang safety man sa aton pumuluyo di sa dakban wasang Valladolid. Amo man ang aton gin-remind sa aton kapulisan, hambal ko sa ila every time mag-5C kita, police information and continuing education nga yun sa liga na wala na sang muscle taping subong ara na sa aton ang aton na sense of responsibility nga even nobody is watching kung anong karakter sa tao, Action Eric, amo gina siya. Kamusta subong sir ang imong observation sa Dulid? Sinako na nilok panay kung medyo laka-laka pa? So far, makita naton nga kanay-kanay magid, it's because ang ginauna sa tao mas prepare pa nilang pagkaon ihanda sa ila lang isa kumparar nga inugasto nila sa mga palukong actionary. Sige. Finally, Major Binoman sir, imo na siguro nga panawagan, abiso sa mga pumuluyo naton sa Valladolid nga nagapamati karon nga gabi kag ang imo nang guro dayon nga New Year's message para sa imo dira nga mga pumuluyo dira, Major Binoman sir. First actionary sang nagliligat gali nga inadlaw kampanya kita sa Boga Baylo Turutot ang may mga boga nga kabataan sa Nauman inbayluhan naton Turutot ang Eric. Kag nanghatag kita almost mga 300 man ka Turutot ang aton support kag sini lang gabi may bilin pa ko digitay ipanghatag ni naton sa palibot kay ang aton kampanya is iwas paputok instead gamiton ang turutot kaga sa akon man mga nasakupan diri sa Valladolid i-extend ko man ang akong pagpasalamat sa aton pinalangga nga Mayor Bebot Maravalles, sa aton Vice Mayor Roel Yugore ang imo classmate kag sa mga membro sang Sangguniang Bayan kag sa tanan nga mga opisyalis sang local government sang Valladolid kag sa pumuluyo sa pag-cooperar nila sa akon na sa akon spent diri
as their chief of police malinong kag matawhay ang Valladolid actionary. Oh, before kita magbulagay, Major, ano sa December? Until December ka na lang da? January, why ka na da, Major? Hopefully, by middle of January, pag may rigodon, it's because sang October 30 pa ko supposedly nag-end sang akong 2 years term okay. sa Valladolid. No? Pero thankful man kita kay provincial director nato sa atong ginalangga nga TV, kay Sir Pamitan, for giving me the opportunity nga balya mas masaya kung diyan ka muna mag-December. No? Thank you man kita sa oportunidad kay ginatag sa aton kan kamo man na ang baylo gantas ang serbisyo nga mayo pagod nga hindi man manubunan ang aton mga boss nga magatag sa aton sa break action, Eric. With that note, Major Wilfredo Binoman, sir, Merry Christmas, kag advance Happy New Year sa imo, kag in case good luck sa imo bag-o naman nga assignment maybe next year na. Major, salamat, Gid. Thank you and God bless everyone. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! There you have it, Police Major Wilfredo Binoman Jr., ang hepe sang Banwas ng Valladolid, ang atong banwang natawhan. Kuha nagali, medyo overdue na. Si Police Major Wilfredo Binoman Jr., sobra na sa 2 ka tuig nga nagpangalagad. So posible tani sang Oktobre pa siya, kalikati na gayong provincial director nga dila na sa anay mang December sa Banwas sa Valladolid. Overstaying na gidman si Major Wilfredo Binoman. Kakitang lano niya na gidman magsaylo sa iban nga lugar. Dapat yung saluhan ni Major Binoman, syudad naman. Kung sino yung katuan ni Major Wilfredo Binoman Jr., why niya sang memang hindi siya? Iti performer man nga klase chief of police. I mean may agi man. Ang mga banwa nga makatuan niya, may mga legacy gid siya nga mabilin sa iya nga mga kapulisan. Saludo kinis bata ni puwerte kapisan nga chief of police si Wilfredo Binoman Jr. Mabuhay ka, sir. Pag-advance Happy New Year da sa imo. No? Las 10:36, Action Radio Philippine Standard Time. I-try to be check si Police Lieutenant Colonel Garinganao, ang Chief of Police sa La Carlota. May sunog pa sa La Carlota to sa may dito barangay Balabag. Kasi may update pa to kung makuha si Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao, ang Chief of Police sa La Carlota. Ito na sunog to, balay to, no itong ginhalinan sa sunog kasi kung palupok bla. Wala kayo mga balay sa umaya, imos kahoy mo. Kung ang atop kung hindi ni pa kugon ti abans ko lang kung habuyan asang karayo o bisan opos ng kasigarilyo nga may baga dasig na akong kaysa magkuan makot ang karayo, no? So halin sa Chief of Police sa Banwas ang Valladolid, ari sa linya naton ang ari kuan man performer man nga Chief of Police, very workaholic ag very energetic, si Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao. Colonel Garinganao, sir, advance Happy New Year, Merry Christmas. Yes, sir. Advance Happy New Year kag Merry Christmas si Moda kag sa man sa tanan nga kapati sa mga programa. Sir, antes ko mag-check sa imo area, naka-receive ka da report nga may sunog sa barangay Balabag to? Yes, sir. May ita diri nga nga balay nga nasunog, no. Sa subong ginulat naton ang investigation sa ato nga bilog fire kung anong gitulat sa sunog. Pero gamay man ni sir nga sunog, no, sa kabalay kaga alas sa gilid sa kampo bata na topok sa mga kalayo kaga subong gina tiwap sang taga bilog fire kung anong kausa sang pagsunog sa ngini nga balay. Butso yung sir, under control naman to, naman dapat kabalakaan. Yes, sir, under control lang kaga, wala na problema. Okay, salamat kid. Anyway, sir, Garinganao, kamusta ang imo preparations mong sa pagsugalaw sa 2023 naton? Yes, sir, sa subong, no, do medyo sako kita tong kapulisan, no, sa pagbantay sa palibot, no, sige man na aton nga
hatag sing mga pagpandam sa mga pumuluyo sa Lacarlota nga abot sa alas 12 karon sa pagbulag sa bagong tuig. Tapos tuig nung maging mahalangon sila sa paggamit sa mga palupok, no? Kung pwede lang, wala lang sa iba ng mga bagay like armas nga palupok nila, kung sino mga ganong dilisaton. Correct. Ang aton nga mga barangay tanod, no, mga force multiplier naton gin-utilize na naton sa pagpatrolya, pagpaandam sa mga tao sa tagtatag sa kabarangay. Nagkontuwira sa mga barangay official nung buligan nato sa pulisan sa pag-mitra sa nga tao kininong wala lang si matabo nga aksidente nga sa pag-abot sa bagong tuig kag subong man ang atong pulisan sir wala man niya katulog sa subong, no, may tao kita nga nagalibot-libot sa palibot para lang mabantayan ng bilog na syudad sa Lacarlota. Ang akong di sir oras alas 10:39, kamusta sir observation mo na sang linok panay di pagid mandamo? Super sure dire, no, halos ang mabatian naton sa subong wala kasi mga dlagko nga linumpok o madamo. Puro lang mga bidyuke, no, nga sa baran papalibot kita sa mga barangay. Pag nakikita naton nga masadya mga tao gulat sang pagbulag sang ukon pag-abot sang bagong tuig. Kabalo kita nga inisla gaulat ng magpalupok pero gihambal kita sa ila nga dapat may aras la area nga kung din dira sila magpalupok, no, hindi kay sa mga kilid sang kampo, sa damong pamalay, kiti so na lalo pag magpalupok sa tawag nga tuitis nga galupan sa babaw. Base magbalik ang kalayo sa mga kampo bla kati daw pa sang kampo dire wala pa matapas. Ka mga pamalay nga mga human sa mga light materials ka delikado. No, kopod nato lang dilo pa sir naga-monitor kag aton nga rescue dire, no, ang CDR mo naton. Naga-coordinate sa isa kag isa para lang kung may matabo just in case kidman, gatabanay kami, kaupod man ang ato mga force multiplier, mga bagay official, ang mga katapos ng LGO, no. At time to time, nag-update kita kami kung ano ang sitwasyon sa syudad. Sige. Lieutenant Colonel Garingano sir, finally, ang imong nga mensahe para sa taga Lacarlota kag sa aton sini nga makauturan dira, Colonel. Well, sir, sa aton nga mga pumuluyo sa siyudad sa Lacarlota, no, ang atong kapulisan, no, pod ang aton nga LGO, rescue kag ang Bureau of Fire, no, pagay sa pagdumala sa aton na nagkakamayor, Dr. Rex Landoon. Nagapalagay kami sa tanan, no, nga manging mahalungon sa pagpalupok karon, no, pag sa lubong sing bagong tuig kag mangin vigilante man sa palibot of course, no, kasi hindi malikawan. Aside sang palupok may mga kinawatay, no, kag aside sina ang mga nagainom sa ila panimalay sa kilid-kilid nga ibutan ang ilang inom noon sa tiyan nilang sa ulo, no, nga wala tani sing na-discuss sa ila. Wala nga palupok kag mga kabataan naton mga ginikanan nga ara sa ila panimalay nga dapat ang ila kabataan ilagid nga bantayan sing maayo nga once magpalupok hindi lang tani sila magkakaon sa mga mapilit nga bagay nga base kung magpalupok pero matunaan sa pagpautod sila mga kamot bala. Of course ang atong kapulisan 24/7 nagabantay para sa inyo kag kung tani, no, maabot ang bagong tuig nga wala lang sing madisgrasya sa aton, no. Grabe ng malinong mataway kay masinadyahon of course ang pagsolo sa atong bagong tuig. Mula nang mensahe namon kanang buligay para masadya ang aton nga 2023, no. Kabay patani Action Eric kapamati sila sa imong programa, no, kay wala magtagakula sa paggamay sa mga pamilya naton, no, maging mahinagapon sa pagsolo sa bagong tuig. Sige. Lieutenant Colonel, salamat sa time mo. Merry Christmas kag advance Happy New Year. Yes sir, Merry Christmas imo kag advance Happy New Year. Lapit na lang ginamay lang oras ng naton kag masunod ka pa. Sige, Colonel, salamat kag good luck na sa imo. Sir, thank you sir, kamang gabi sa imo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Police Lieutenant Colonel Lowell Garaganaw ang hepe sang Lacarlota City Police Office. Balik kita pagkatapos lang sa itong importante dugang pa nga mga pahibalo. Palakasin ang ating immune system. Bang Sansong Fast Gold may taglay na bioactive compound. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox.
Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, Komentaryo sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga! Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:44 na. Isa pa ka oras kag 16 minutos ang nangbilin sa atos madagad kag baga. Sug-alaw na kita sang tuig 2023. Kag goodbye na sa 2022. Alin sa Chief of Police sa La Carlota, si Police Lieutenant Colonel Lowell Garinganao sa Ilota sa Chief of Police ang Sagay City, pa Northern Negros naman ta. Ari ang mapisan mga Chief of Police. Police Lieutenant Colonel, my good friend, Roberto Injapi Jr., ang Chief of Police ng Sagay City Police Office. Colonel Injapi, sir, Merry Christmas, kag-advance Happy New Year. Sir, mayang gabi mo sa talangga pagpalamating sa mga radyo. Happy New Year, sir, sa tanan-tanan. Sir, kamusta ang Sagay na Subong? Kamusta ang Linok Panay? Sako na kung medyo laka-laka pa? Sa Subong, sir, diri sa aton nga City Plaza, may mga tao pa considering nga nagahulat sa fireworks display. Siyempre, may kapulisan makita na-deploy diri sa activities. So at least bisan paano may mga lugar man sa Sagay kag barangay guro nga may makabinaton yung designated area, Colonel. Sir, may ara, sir, may designated area git sa Baligyan, Subong man sa lugar ko din pwede makapalupot. Kagati sa ato nga mga taga-Sagay nga pamatida si medyo mga firearm soldier naton da medyo relax sana hindi na magpalupok armas nila, Colonel. Yes, sir, na-inform na sila na rekorida naman So, ang atal lang ganun nga concern dira is ang hindi ba mga unlicensed firearms pala nga ginadala sang ginahukutan sa ibang nga tao. So, amon lang ato nga pila sa tanan na hindi din magpalupok sa armas utang sa sini nga pagbulag sa bagong tuig. So far daw, wala pag-iman sa report na si mo yung stray bullet victim even sa firecrackers. May arang ka mo na kaso, Colonel? Subong, sir, wala pag-id sa may nga report. Then, mo lang aton nga ginapila ka ginaupdan pangamuyo na hindi lang na matabo, sir, sa diri sa aton nga area of responsibility. Ang iniblang, sir, ang inom-inom lang si kadaran. Sir, kung tani, kung ipaiwan na tani ni sir, no? Sir, na-coordinated naman sa mga barangay. Aton nga kapulisan, sige man na patrolya. Siyempre, aton magyapon, ginayo nga ang mga tao nga sa kabalay nga mag-inom. Ibutang sa lugar nga hindi pinagusto inom pag mag-ginubog. Kaya ko sani, ang pag-inom ko sani daw, mo nga makahalit kung sa aton nga rawas. Sir, simplemente nga sa mga biktima ng firecrackers, bala, Colonel? Yes, sir, isa sa rason kadang mamaning nagaduga man ang aton nga bilang mga vehicular accident considering ang iban inom tapos mapuli pa malayo pang biyahe so manang kiraan sang mga aksidente sa dalanon. Sige. Colonel, before we went up, may ara ka pa gusto i-appeal sa mga Sagaynon kag ang imo na lang siguro nga New Year's message para sa ila, Colonel?
So sa tanang nga pumuluyo sa siyudad sa Sagay, ang inyo kapulisan nag-aapilagid nga i-celebrate nato ng New Year nga may updan naton sa pagpangamuyo kag siyempre i-enjoy naton ang aton nga New Year. Then likaw kita sa gamo. Kung may gamao daw sa inyo balay pa ba, yun na lang na. Hindi na sagay kontra pa. Then sa tanan ng mga sa mga parang soldier, sa mga tao na may mga pusil, likawan tagit niya mag palupok gamit siyang aton nga pusil kay hindi tagit na mabalaan or nakapaktan basi may mabiktima kita kag dako na siya nga problema kag kung balaan ka nga ikaw na palupok dako man yung mga kaso nga pagatubangon. So sa tanan updan tagi sa pagpangamuyo ining pagbulag sang bagang tuig kag padayon lang kamo nga mag-suporta sa aton local police sa Sagay PNP. With that note, Lieutenant Colonel Injapi, salamat sa time mo. Again, Merry Christmas, kag advance Happy New Year sa imo, sir. Yes, sir. Merry Christmas, kag Happy New Year, sir. Salamat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang Chief of Police sa Siyudad ng Sagay, Lieutenant Colonel Roberto Injapi Jr. Magabalik ang inyo sila patutunan when we come back. Chief of Police sa Banwa San Enrique, Police Captain Bonifacio Aral. Pagkatapos sa atong importanteng pahibalo. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamong ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa
dire nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo di nga limuon or hilikoton kag pasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, hindi pasalamat din kami sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Salamat din kami nga yung patigayan ng inyong activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Tay Utso. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa tabalagat antes kay Major Aral sa linya naton si Police Major Richie Gohe, ang hepe sang Police Station number 4. Kay balawon ta na sitwasyon to ni Major Gohe kati si Major Gohe ang station commander sa Police Station number 4 ara da ang new government center sa iyang sining area of responsibility di may ara dira nga fireworks display. Ara Action Henry si Police Major Richie Gohe, ang hepe sang Police Station number 4 kay subong medyo hindi pagimandamo itong tao sa iya mo area of responsibility. Pero before karon na alas 12 ti pagpatak sang alas 12 na linupa na da ang makwan pyrotechnics, no? Ari sa linya naton si Police Major Richie Gohe, hepe sa Police Station number 4. Major Gohe, sir, Merry Christmas kag advance Happy New Year. May kabisi mo, sir? Yes, Eric, mayong gabi kag advance Happy New Year man. Kag subong man sa imong tagpalamat. Sir, ano gusto mong ang ginahimo sa imo nga kapulisan sa area mo, sir, sa pagsugalaw sa 2023? Yes, nag-coordinate kita ni sa headquarters sa kay city director ta nangayo kita to augmentation kay kung ang akon lang pwersa sa Macapor medyo kulangon kami. So it so happen nga gina-approve man ang akon subong deployment 110 ka PNP personnel composed of SWAT team sa traffic kag sa Team Mario kag sa mga perimeter security naton. Ang security mo, sir, ang concern na ang NGC sa pagpatikayo sa fireworks display. Yes, kag subong man sa protection kag safety sa mga magkanto di karon sa NGC matanaw sa concert kag parakol sang aton nga mayor. Adre sa siyudad sa Bacolod. Isubong, sir, gamat-amat ang tao ito damo, sir? So far subong tawhay pa narito sa loan mga kabaligya, mga balon turutot adre sa right side mga katinda inasalding lapit sa Panasyate. Kag so far tayo pa man lang kita tao, wala pa man kita volume. So ay pa man nag-start ang activity. Kamusta, sir, ang mga linok panay na subong sa imo sako na kung medyo laka-laka pa? So di masyado subong ito kasi pina-priority sa mga pamilya sa buong pagkaon. Hindi ang palupok. Doon tayo sa mabatian nga may pinalupok sa subong. Kabay pa, sir, ngati wala natas ang biktima sa firecrackers, sir? Yes, so amo man na ang ginakampanya ta, ginarekorida namon sa amon patrol dira sa may Burgos Market, dira sa may Lupis East, kag sa Estefanea regarding sa mga firecrackers na incident na Malikawan. Sa mga barangay mo, sir, may ato designated area na galibot na ng ato kapulisan, sir, no? Subong, dito subong ang duwata ka patrol, pati na karon dugay-dugay, malibot na sila kay may mga designated fireworks area man ang aton barangay. Usually na sila mga jeep. Ang rejoinder mo sa kapulisan, sir, nga hindi pa palupak armas, sir, ati ara na naguro sa ilaya. Yes, may mga reminder naman na sila kay kung may manakpan, kag may reklamo mabato ng kapulisan ang aton nga PNP, ginapaila na sila kaso kag i-dismiss na sila sa serbisyo. So, gina-remind na sila prior pa lang sa New Year.
ang nagailinom sa dalan, sir, kada kapalupok, kinasaway pa sa atong kapulisan, sir, no? Hindi ba? Oo, malabyan, ginasaway na, kinabangwa ng ilanganan. At then, kung di mamati, ara na sila, New Year lang sa prisuhan. Basi kung mag-New Year, sa kadras na bagong tuig, sir? Yes, so, January, 4 na lang kagwa. Gani man. Anyway, sir, ang imo na lang, sir, nga mensahe sa imo nga pumuluyong ang sakupan, kakang imo sa sir nga New Year's message para sa ila. Iselebrar ta lang ang bagong tuig. As a family, bila, salo-salo kita. Kung anong may ara ta, pasalamatan ta na lang na, hindi na kita sila nga pagitsang kung hindi man kaya pala. Simple lang pagselebrar, importante good health lang, mayo lang ang pangapayoon lang next year, tumayo ang sulod sang swerte kag kwarta sa pangabuhi dahil. Temo na ilikawan ta lang ang mga palupok na tuduan ta lang kaong gurugo, sir, kag inom, sir, sa ato na balay na ng guro. Siyempre, no? Oo, kasi kung magkaong kaya kung hindi ka mo tunawan, ipatso lang mo, pero kung pinalupo ka, kasi kulang ng tutlo mo sugata ka sa tuig 2023. With that note, Major Richie Guesa, salamat sa tayo sa Aksyon Radio. Maying gabi, kag-advance Happy New Year sa imo. Yes, sir. Sir Eric, thank you man, kag-maying gabi. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kariyabit, Police Major Richie Going, Hepe sa Police Station number 4. Tama-tama na damo ko nung tower da sa area ya. Sa New Government Center, may raffle da mo. Kag may fireworks display. Ang patrol dugay-dugay, manda. Aksyon Radio Philippines na tayo, alas 11:05 na, 55 minutos sa Rabilin. Kag mag-aabot na ang 2023. This time, i-check ta ang ato sa linya kay Police Major Bonifacio Aral, ang Chief of Police sa Banwa sa San Enrique. Sa San Enrique naman ta. Alin Police Station 4, San Enrique naman ta. Tapos San Enrique, Lagarion, itong Northern Negros. Ang Calatrava naman to, dugay-dugay ang Deputy Police Chief. Ato naman hibaloon ang sitwasyon dito. Pero for the meantime, hibaloon tanay ang sitwasyon. No? Dira sa area sang Central o Southern Negros. Area sang San Enrique, no? So halin kay Police Major Richie Gue, ang hepe sa Police Station number 4. Sa iluhanta ang hepe sa Banwa San Enrique, si Police Major Bonifacio Aral. Ari siya sa line number 2. Major Aral, sir, Merry Christmas, kag-advance Happy New Year. Sir, Merry Christmas, mga-advance Happy New Year, mga nabinagit sa ato nga tagpalamati sa Action Radio. Kamusta na, sir, ang tinubagan? Subong nagalinagumba na kung may pa? Actually, sir, may araya mga gulugagmay, mga inupok-lupok, no? Kaya kagina sa ngapon, do tatlo ka mga abandoned firecrackers na ito na-recover. Ito? Sa ito nga intensified, no? Kampanya against sa illegal nga firecrackers, no? So, sa paglibot sa ito patrol, may nakupiskit kita ginabandon ng mga firecrackers. Okay. Hindala natin nilahad ko sa station, no? Para ma-book record ta. Para ma-account nato ng tarang nga firecrackers na recovers. Kaya mga sir, mga buga. Oo. Especially nga pang mga bata, may mga steel pipe, may mga PVC. Oo. So isa pa na sir, kakosang injury sa especially sa mga kabataan. Gani? So gina-recover mo na natin. So far, sir, daw wala pada kamuya record firecrackers victim, no? So far, sir, ni Lord, no? Kakabay pa nga tuloy-tuloy na nino hasta sa boss nga pagsalubong natin sa mga tuig. Mamuya man tanga, wala sang may injury sa firecrackers, kaya wala sang may victim march ng illegal discharge of firecrackers. Ang sabi na sa rin sa concern na atong patrol, continuous gapon yung libot sa atong patrol, especially sa market, barangay ta, para at least matagaan sang safety ang atong mga pamuluyo, especially diri sa municipality sa San Enrique. Ang ato na ba lang tayo, sir, ang buwas ba lang mga umido ba si Kuntipuno, kakabataan ng pangalan ba, sir, raw?
Actually, sir, nalibot ko dyan patrol taga pa. Kaga may ara kaming flyers kita tag sa mga barangay. Para advance information ng kabataan nila. Pagbuwas sa aga, hindi nila po bayan kung nagpalupok di siya sa mga gagmay na triangulo. Hindi na nila pag sawayan na nila kabataan kay Muslim mo na sila na tipo na magagmay na palupok, na tipo na pabura. Nagsindihan, di siya na siya tirad na gulpi. So mo nang isa kung siya kakakos pa sa mga injury sa mga especially sa mga kabataan. Okay, hindi pa na sila aware. Pero kung with the guidance sa ilang mga parents, sila na mismo ang ginikanan na mag-iya sila bataan para hindi na ma-injury isang firecrackers. Kasi sa mga firearms holder ta, ligawan ta kita na yung mapapalupok armas sa Major? Yes, sir. Actually, sir, naganda kami sa recorrida regarding man sa discriminate firing, no? Especially kag sa iwas paputok sa mga firecrackers. Para ma-aware na natin, hindi mo damo man siyang mga bagay nga may imutang mag-celebrate kita sa New Year. Patik-patik kita sa mga labador, lata, mga drum, o mga whistle. Correct. May turutot mga kita, sir, eh. So, damo sa mga alternative ng mga bagay nga pili kita ka-produce na sound sa pagsalubong sa bagong tuig sa sininga 2023. Tapos ang mga sound system na sa mga kolokalye, bro, sir, medyo inay-inayan ko na may iba niya na doon na lingang, sir mo? Actually, sir, no, may aragin, sir. Especially sa mga iba niya banwak siyudad. Nga sa nagka-countdown ang pagsalubong natin sa 2023 nga tuig. Iba na nagapalagabong isang mga system pag mga ilang mga sound ba, sir? Masyado ka naman makadisturbo. Gani? Kaya siyempre kung tunog ang imo yung sound system, so imo na lang tanan gusto mong batian ng iba niya tao dito kapadbalay mo ya. Bisan mo istorya, na isla daw kasing gitara na isla. Oo. Kaya siyempre kakusog niya siya sa mga sound system, especially nga may ng mga lagko niya. Oo. Gani. Kag amo na medyo ang pag-inom siguro hindi pag-iimpon sa nagapalupok, sir, kay base madisgrasya? Actually, sir, no, sa bagay, no. Kung nakainom ka, do wala nang kanabala siya sa paghalong. So isa pa na niya na pantaman niya kung mag-inom ka sa inyong sulod balay, hindi na magpalupok. Correct. Hindi na magpulupok pwede ka mo lang kainom sa palok pa, tiyan mo sa inyong. Hindi na magpulupok balok pa ng kamuta, budlay. Mugani na. Palok pa lang tiyan mo sa inyong. Hindi lang ang kamot, imutod. Balo kasi kung mapuno na yun mo, tala di sa diyog mong limnon mo, hindi naman na magsulod mo. Mugani na. Kung pagkatikito kayo, isa maawas pa na. Ang importante. Kung palupok sir, paglupok pagnuyatan mo, mga kastudlo mo, budlay balik. Kapit pa sa agabla. Amo na hindi na ito yung mislan mo. Gani, kilala pag bulag sa tuig, way isang parte sa lawas mo, sir, mabulag, sir? Kuli, sir, mo ginaton, ginapang mo yun, no? Kaga mo manang ginapangabay sa mga tanan nga taga San Enrique. Sulog kita sang bagong tuig nga malipayon. Yes. Wala sang may injury sa aton. Muna na nga malipay kita tanan. Sa sunod nga tuig kabay pa nga kaya naman kita sang mayong lawas kada continue ato nga pagpabuhi sang pataway. Sige. With that note, Major Arasa, salamat sa time mo. Again, advance Happy New Year kag Merry Christmas mo, sir. Sige, sir, advance Happy New Year kag sa tanan niya tagpalamati sa radyo. God bless you, sir, kag sa tanan niya tagpalamati. Happy New Year. Likewise, sir, kag good night. Good night, sir. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Si Pulis sa may Banwa sa San Enrique, si Pulis Major Bonifacio Aral Jr. Sa iluhan tabi ang Northern Negros, ang Banwa sang Tuboso. Si Police Major John Ray Batadlan. Kamusta ho tabi ang Tuboso? Kung kamusta ang Linok Panay sa Tuboso? Kung sako na, kung may pa. Kailan na nabili, no? 48 minutos na nabili, no? Kag magsiligabog na ang bilog nga Pilipinas. Goodbye sa 2022. Welcome sa 2023. Kamusta ang totoo na yung Tuboso,
ang area ni Police Major John Ray Batadlan ang mapisan ko nga ihado. Damo programa to si ihado ko John Ray Batadlan mo sa Tubuso. Ang iyang mga programa to do kagat gid sa pumuluyo sang Banwa Katubuso, no? Nga muna nga palangga to sang taga Tubuso ang akon ihado nga si Police Major John Ray Batadlan. Ari sa linya, Major John Ray Batadlan sang Tubuso, Merry Christmas, Advance Happy New Year sa imo ihado. Action Eric, Maninoy. Yes. Advance Happy New Year man. Way kita da. Yado, kamusta da ang Tubuso? Subong, sinubali ng Lukpanay kung medyo laka-laka pa lang. Ay, laka-laka. Pagindi ang dulok panay sa Banwa sang Tubuso. Oo. Way ka mo da fireworks display da sa Banwa nyo? Wala. Action Eric, do mingaw di sa Banwa subong. Tawhay kayo. Mataway gid. Sir, kamusta dara ang aton nga police intervention? I mean, sining pagsugaran nato sa 2023, anong ginahimo mo da subong Major? Ang aton nga personnel sa Tubuso MPS ongoing gyapon ang aton nga rekurida. Oo. Rekurida sa regarding sa indiscriminate firing. Okay. Ang paggamit sang armas lothang sa tiyon sang pagsugalaw sang bagong tuig. Okay. So gina-rekurida kita at actually magwala kami tapos mga alas 10 kay na hasta alas 11 kanda kami rekurida sa 3 ka barangay. And so far, Major, kamusta monitoring nyo? May mga arka mo reported firecrackers victim da sa area nyo kung stray bullet victims so far? So far, wala pagid Action Eric sa mga biktima sa firecrackers accident kag stray bullet. Hopefully, wala lang sa may matabo da, Major. Taluyan, tani nga wala lang. Kagati, ang mga firearms holder tada, kung pwede lang, medyo tago-tagoon niya na kung di sila magpalupok. Anay da, Major? Mugin Action Eric, mugin na kampanya dito bong, hindi talang pagamiton ang aton mga personal na mga armas pagpalupok. May mga na-recover mga modera sa mga illegal nga mga palupok da, Major, sa area mo? Negative di ang mga illegal nga mapalupok kay sunod man di ang mga seller ta. Ang amon di nga kontiska ang mga buga Black Generic. Buga, kabataan. Mayara ta 5 ka buga nga naikonfiskar halintang December 29. Okay. So magluwas na sir, wala ka mo sa ibang recovery da ng mga illegal. So far wala pa aksyoner. Sige. With that note, finally, Major, imo na ng gurong Christmas ako New Year's message kag ang imong apilasyon sa mga taga-Tubuso nga nakapamati karong gabi sa program ta, Major. Yes, sa tanan nga taga-Tubuso nga gapamati sa Action Radio, sa mga listeners sang Action Radio, Happy New Year sa tanan kag maghalong kita sa pagsugalaw sa bagong tuig. Wala lang sa may insidente may tabo, wala lang sa may malukpan, wala lang sa may mga gabiyahe subong or karon magdubli halong gid. Malikawan tang mga traffic accident sa sa inyo pagbiyahe. Sa liwat, Happy New Year sa tanan nga listeners. Muman kay Maninoy Action Eric, Happy New Year. Likewise yado no kag regards lang ko da kay Hada. So salamat kisan tayo mo Major kag hopefully mangin matawhay dira imong area kag sinadya dira ang taga-Tubuso nga wala lang sa mga insidente. Salamat kay Major Batadlan kag again Merry Christmas, Advance Happy New Year dira sa inyo sa ato nga mga kapulisan. Thank you good Maninoy. Salamat. Una sa Aksyon Balita.
Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon talaga. Diabetes Police Major John Ray Batadlan ang hepe sa Panuwasang Tuboso. Action Radio Philippines Standard Time alas 11:18 na. Sa ilot diri sa Bacolod, naka-standby sa atong sininga linya ang Chief of Police sang Police Station number 7 si Police Major Elmer Bonilla ang hepe sa Police Station number 7. Hibaloon tabi ang sitwasyon dira sa iyang area of responsibility. Kamustahon ta dira ang Chief of Police Station number 7. Ari sa rin naton si Police Major Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7. Major, mayong gabi. Yes, Action Eric, no? Mayong gabi man, no? Tagsubong man sa tagpalamati sang imong ura agad na subong. Happy New Year sa tanan-tanan nga Pumuloy Syudad sa Bacolod. Kag subong man, Happy New Year coming from mga personnel sa Station number 7. Ano ang pagpahanda po sa subong Major sa pagsugalaw naton sa 2023? Yes, Action Eric, no? Actually, subong no gabi, nakadeploy ng aton nga kapulisan sa mga tatlo ka major nga mga simbahan dari sa area sa Station number 7. Muna siya ang simbahan dari sa St. Jude sa Immaculate Conception, dira sa may Bakyas, kaga subong man dari sa may Mansilingan. So may mga dedicated kita dira nga pads ng ibutang dito assess ang mga congregation nga nagasimba subong sa atong simbahan, no? Generic para magsaulog sa labuton nga year 2023. Ang ato ka police sir galibot mo sa mga barangay designated nga sa diin dira sila makapalupok ka Major. Yes, Action Eric, no? Kaya actually, prior sining celebration nyo sa pagabot ng bagong tuig, nag-meeting na kita sa tatlo naton ka barangay sa area naton nga may dedicated kita actually nga area kung sa diin ang aton nga mga pumuloyo dira sa mapalupok sa mga ginpagbata-bakal nila nga mga firecrackers. So ini magalikawan ko sa sir, ini makabataan bla ininom sa dalan na basi impon bla sir ang inom kag ang firecrackers bla Major? Yes sir, no, bali subong ang aton patrolya nagalibot sa tatlo ka mga barangay kag napang confiscate ning mga nagapinalupok bla sa dalan. Labi na gid mga kabataan nga nagaubra sa mga improvised nga palupok. Nan. Amo ni siya ang buga, so may na-recover kita subong adlaw para sa station. So after sining celebration siguro ipatawag na sa headquarters. Kaya pang-distract na siya Action Eric. So far no, nagapangamuyo kita nga kabay pa nga pagsaulog na ton sining palabuton nga may bagong tuig maging matawhay Action Eric para layo sa blaga, no. May mga warning ka naman sa imo sir kapulisan on the part sa hindi nila papalupok sila sining service firearms Major. Yes sir, no, actually subong atong patrol sige na sa libot kaya nagawarning no pag naman dira mismo sa mga dagko nga mga merkado sa kabarangayan nagarekurida ang aton mga pulisan Action Eric. So kung may mga insidente gid man guro nga hindi niya kontrol sa kapulisan, siguro tuga na iya sang independent nga may isang pumuloyo sang tatlo ka mga barangay. Pero so far no, subong ang mga pumuloyo subong mas educated kag mas pili nila siguro nga magbakal nila sa pagkaon kag mapamati lang sang firecrackers siguro nga hatag sang syudad Action Eric. Mo gani na kag ang aton nga mga kapulisan sir silingko na remind naman ni Goros lang aton nga mga gun holders nga hindi mapalupok armas nila sir. Ati nagpadala na memo ang aton nga higher office nga kung gamito na nila yung ilang personal nga issued firearm sa pagpalupok, surely makalabot nila sa kampanya ang lupok. So amo lang na enjoy nila ang pagsaulog sa New Year o kung magpalupok sila gamit ang ilarmas nga makalabot dito sa kampanya Action Eric kay pag-iimbestigahan nila sila automatic no motopropyo na sa nga iyas. So, amo na, likawan tagin, kiti ang penalty sini sa kapulisan ta daw mabulubog at Major, no? Yes, sir, no? Actually, kung magpalupok kasi na sa imo armas, duwa lang nakabutang no, sunod sa aton nga regional director. It's either nga exonerated ka
or dismissal from the service. Wow, mapulubugat ka sir, no? Yes, so ibailo mo ng imo na panipresyo, mo nang bahater ng imo nga pamilya, so think twice kid actionary para mag-imo ka sang kuan pagpalupok sa imo armas. So atong kapulisan station na number 7 sir ya, hasta ni magkagahon ang bantay nyo kung sige pa mga pinalukpanay na sir. Yes, actionary ka. Padayon kita. Kabay pang nambak na tugan kagina, maging matawhay lang pagsaulog naton sang pag-abot sa bagong tuig. Finally, Major, imo na lang sining nga mensahe sa imo na sakupan nga area kag ang imo na lang siguro nga New Year's message. Yes, actionary no, sa pumuluyo sang 3 ka bang barangay cover sa aton nga station, naga-kuan kita hangkat kita sa pumuluyo nga sanggulugon naton ang bagong tuig nga may kalangkag kag ang challenge sa pagpangabuhi nga kabay pang maging ining palabuton nga tuig munisya ang sadsaran sang bagong nga pangabuhi nga mga batinad ang pungsod Pilipinas. With that note, Major Bonilla, salamat sa time mo, may gabi kag advance sa Happy New Year sa imo. Yes, actually, Eric, no, madami mga salamat kag Happy New Year sa bugos na tarangpan Sanction Radio kag sa imong panimalay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Dagabit ang Chief of Police ang Station number 7, si Police Major Elmer Bonilla, katuanta ang Public Information Officer, PIO sang Negros Occidental, Provincial Police Office, si Police Lieutenant Judicis sa Catalogo, para ini sa ato sa kapulisan sa bugos nga Negros Occidental. May mensahe ang aton sini nga PIO in behalf sa aton sini nga Provincial Director sa linya naton si Police Lieutenant Judicis Catalogo. Lieutenant Catalogo, sir, maayong gabi. Yes, sir. At basta pa niyo sa aton tanan, kabay pa tanin mga safety kag orderly ang ato pag-celebrate kapag sugata sa bagong tuig 2023, sir. Sir, anong mga advisory ni sa ato Provincial Director with regards sa pagsugala nato sa 2023, Lieutenant? Bali, sir, ang panugyan to sa recorded message ng ato nga pinalangga nga Provincial Director, Police Colonel Leo Bacot Pamitan, ang hambal nga mas maayo tani nga hindi kita mag-resort sa palupok, but instead ma-resort kita sa ibang mga pamaagi para mag-celebrate sa ato nga New Year. Ang palupok i-convert nato sa paturotot kay mas more safety kag tapos malayo pa kita sa mga aksidente nga impending sa aton nga pag-celebrate kinatawag nga New Year's Eve sinitaning nga gabi. Bisar pa nagapangayo ka nagapasalamat ang aton nga Provincial Director sa kooperasyon sa Bilog nga Negrense sa tanang nga mga aktibidades sa aton kapulisan. At si Masuel man nagkapasalamat sa subong sininga to kay assigning at bulan kag sa katapusan sininga to ginahatag naman ang isa ka presyoso nga number 1 bilang isa ka number 1 best performing provincial office sa bilog ng PRO6 ginahatag naman sa aton tungod sa aton nga tawag maprograma kading epektibo kag kinlantaw nila nga we are performing well. Kag nagtaas sa gidato nga porsyento sa 95.56% na so far sa aton ng 94. All the while mo na pasalamat ginadako nga pasalamatan sa aton nga pinalangga nga Provincial Director nga ang kooperasyon sa publiko ginapakita gid sa kapulisan sa Negrense. All the while mo na tani ang nga pangamuyo sir ang aton mga Provincial Director nga kabay pa nga wala sa mga biktima pagid maduka nga aton nga mga kautora mga biktima sa nga firecrackers sa related incident naton kag isa pagid panugyan tani ka ginaapil sa aton nga Provincial Director sa may nagapanagiya sa mga lisensyado nga armas kapay pa hindi pagamiton o palukpon during sang natawag kapag celebrate naton sa nga New Year sa karong nga gabi. Kaya pwede man lang hindi nato ni palukpon kaya kung dasingkis ka palukpon ina base pagtaas sa atong insidente kag mga kaluluoy ang biktima sa natawag nga stray bullets. All the while mo manahang pangiya mga panukyan kag ginahatagan naman mismo sa natawag nga strain warning sa mga uniform police officers, especially sa membro sa Negros Occidental Police Provincial Officer nga hindi paggamito ng issued firearms sa pag-celebra sa aton nga New Year, hindi pagpalakpon o ginatawag nga indiscriminate fining, hindi pagpalakpon. Kaya in case ka may matabo, sir, ang aton nga Provincial Director mismo hindi magkangili nga mag-file administrative case o man criminal case sa mga membro sang NUPO, NUPO CAPS nga nag-violar sa iyang instruction. This is not only the instruction of the Provincial Director, but is the whole instruction of Philippine
National Police Organization nationwide, sir. Hopefully, Lieutenant, masaulog tayo ang selebrasyon sa New Year sila paabot naton ka 2023 nga wala sa mga untoward incident, Lieutenant. Exactly, sir. Finger cross kita kagaling pa sang ligat pangako nga monitor sa ni ka nagapangamuyo mga sa adlaw-adlaw nga tanan nga kabay patani nga hindi lang magtaas ang increase sa aton nga o kung magnatawag magtaas ang kaso sa aton nga firecrackers related incident. Kag isa pa dagali sir ako ni Duga nga aton nga provincial director naghatag sinatawag nga one strike policy sa aton nga mga chief of police nga just in case may matabo nga stray bullet incident sa ila EOR immediately thereafter wala sa nagakangiling o i-relieve ang chief of police sa respective police station sir amo nang iya nga panugyan sa aton nga mga kapulisan. So that is why nga aton mga kapulisan sa Bilog Negros Occidental Police Provincial Office sa probinsya sa Negros Occidental naghahatag isang natawag na utmost consideration of enforcement sang laying Republic Act 7183 sa ato sa firecrackers subong man i-avoid ang insidente sang stray bullet 3 sa Negros Occidental, sir. Kag ini mga serving nga warning not only sa aton nga mga kapulisan kundi sa tanan nga mga law enforcement agency at the same time sa aton nga mga gun holders, Lieutenant. Yes, sir. Amo ni nga aton sa kapangulo kabay papulugan sa aton mga alam sa gun holders. So kung man ilamin ng ginakonsider natin blight aton nga memorandum nga to avoid stray bullets sa incident Negros Occidental. As of now, Lieutenant, wala pa ta sa reported nga stray bullet victim kag may ara na tayo sang kaso sang firecrackers sa related incident, Lieutenant. Yes, sir. May kita pinakalitis ka na sa firecrackers related incident sa Mika. Sa Zone 12, atong isa ka bata nga gibutang niya ang kadalawang sulod ng Pinas, nagkupok ini. Nagtimang yaman mo pinalaga nga amay kag nga manghod nga minor ikan tanan. Ika-apa. Balian mo na sa mga Christmas at grabe kita din sa data to minor tapos may pa susupunan natin nga pagkakasin sa data driver mahubog nga nag-uyat sa gusto pa nagupok sa giyang lukaw kalaming tatlo ang isa nato sa Isabela, sir, amo ning hit pa plaso na piskan sa isa ka palupok. So far ini nga to nga mga biktima sir kagap nakalitis na doon ang stable position atong mga una na report na nato sa fire-related incident wala sa ilang mga hospital sa nakabalik naman sa ilang mga panimalay, sir. Ang atong nga mga COP, sir, may instruction na kay PD nga magpatikaw sa Police Visibility Patrol, Lieutenant, no? Kita nga sir para sa kinamunit nato sa kusama activities sa atong mga respective units kasi may law nagsugod kita sa monitoring sa nigat nga 30 at sa subong kagasta nato sa may January 2 naton para at least medyo masubside na tawag nga post celebrate New Year celebration nato na kapulisan nag-maintain sa pisa no public naton at the same time kaya expected kaga may isa rated na matrix taong resort ni kumunan kinalert naman natin mga municipalidad naman kagaton mga station nga may aral silang ginatawag coastal resort areas in which amo naman sila nga atong gina-atake naman sa consideration nga probably tayo lang mahilayo kita sa mga aksidente samtang nagasaulog kita o kung sa bagong kagdapatan ng 2020 mga nato sa mga aksidente nga ginaligat sa eksperyensya naton. Okay. Finally, Lieutenant, ay mong mensahe para sa pumuluyo sa Negros, kag imo sining panugyan, kag imo na lang ro mensahe, New Year's message, Lieutenant. In behalf sa amon nga Provincial Director, Police Colonel Leo Bacotonitan, ang pagpasalamat sa focus na Negrense sa bilog nga also man sa provincial government sa Negros Occidental sa pagsuporta sa mga programa sa mga audience sa local government executive sa mga mayors naton sa bulog nga Negros Occidental. Salamat sa inyong suporta sa inyo ng mga tiyon ni December. Ika-11 na nga mga binulan nga kita naging top 1 sa bilog nga Region 6 sa aton nga performing as sa ginatawag na best performing police provincial office sa bilog nga PRO 6. So all the while ang aton nga panugyan kabay patani celebrano naton ang aton nga bagong tuig nga layo sa aksidente kag anong man nga mga bagay nga makaapekta sa aton selebrasyon kabay pa ang aton utmost safety and order
ang atong kapulisan nara naman sa atong mga strategic places i-monitor samtang kamo kasilibra ang atong kapulisan nakapag imo gid sa lahat ng tanang nga tikang para mapatawhay ka mga orderly ang ato pag-celebrate sa atong New Year's Eve karon sa gabi. Nga akong nga pangamuyo sa inyo kabaypasa nga tuig 2023 makatuan na malagpasan naman nato ni sa katuig. Nalagpasan na nato ni sa katuig nga medyo mabudlay but anyway expect kita sa 2023 nga mo magyapon ang inyong kooperasyon kapag buylog sa mga programa sa kapulisan diri sa Negros Occidental Police Province. Madamo ingat salamat sa inyong time sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Dayabit si Police Lieutenant Judy Sis sa katalogo ang PIO sa Negros Occidental Provincial Police Office. Isgot to no kaya masarinya naton si Police Colonel Thomas Joseph Martir ang ato sining BCPO City Director. Sa line number 1, Colonel Martir, sir, maayong gabi. Yes, Eric, mayong gabi naman. Happy New Year man sa tanan pinasimo programa. Yes, sir. Ano sa mga ginahimo sa ato kapulisan diri, sir, sa BCPO with regard sa pagsugaran naton sang 2023? Yes, sir, now we are approaching the final stage sa atong plan na security plan itas Paskuhan 2022 tapos naman ang Christmas tapos naman ang anniversary. Manusin na lang tayo mag-finish lang. So far, na nakatlaw, masabog na daw tao. Siguro tangadang security sa isang tao. Sa directive from higher office naman sa YG sa mga nagpalokong, mga nagsubrahan sa itong ensure our presence sa karon sa ating pagsugalang sa New Year, sa salubong sa and of course may 24/7 at pagsugod sa fireworks display nila sa Maripan at Amerikan fireworks sa recreation area para siguro kang sa tanan sa Turupan. Okay. Colonel, si Madya, suggest mo sige na medyo chop yung sunod mo. Anyway, Colonel, first and foremost, ang aton nga pamuluyo siguro, kabalo naman kung may mga arak kita lugar diri kag barangay nga designated fireworks area, Colonel? Yes, sir. Kung may mga kaibigan kita na barangay na designated fireworks na doon, dapat sila mga-allowed panupok. So, kita magpanupok sa iban na lugar daw, kita mo pulis ka magkakibot. Magkasaway, at kung hindi ka mo pasaway, ang napag ka mo sa pulis, madala ka mo dito rin ako matungtong sa pasuman. So, better na lang magpanupok na lang sa lugar, sa alam na lugar, at sila ang atong kapag-sukanan sa And ang ato nga mga kaporsan, Guro, Colonel, na-remind naman sila nga, bawal gina magpalupok armas, Colonel? Yes, and hindi pa rin sa no-no kinaya, no? Sa pulis na naman, yan, bawal na sa pulis naman na side, so, better, wala lang sang firing sa Manamay. Colonel, finally, ibo sila nga panugyan sa pumunuyo sang Bacolod, kag ang imo na lang siguro nga New Year's message sa Colonel? Yes, oo. Pila na lang ang oras pag-2023 na kita kami sa DCPO. Salamat sa muling sa amon. So, pila na lang ka oras sa linggo. May nagkata, dito patamalidong, patabasang panupok. And after that, siguro sa wayang na yung bataan, hindi pa muna panupok, di ba siya kapal kita na lang. So, until matapos ang New Year, buktaw kita yung PCPO, security kami sa inyo. Hindi lang sa NTC, but all police stations sa area po na responsibility sila para mag-mention na atong treatment. Dr. Colonel, salamat sa time mo. Again, Happy New Year sa imo pamilya, kag sa tanang kwerpo sa BCPO, Colonel. Actually, Eric, salamat din kag Happy New Year sa inyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! There you have it, Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ari masapyak nato nga linya ang hepe sang police station. Number 2 si Police Captain Junito Pastrana. Ang ato nga police station number 2 nagalibot subong nga gabi. Sila tagsa ka mga areas of responsibility. Sa line number 3, Police Captain Junito Pastrana. Sir, mayang gabi.
Yes, sir. Mayang gabi and Happy New Year. Yes, sir. Ano sa mong ginahimo dito sa opisina mo, sir, sa pagsaulong naton sang 2023? So as part sir ng campaign ta para ma-ensure ang safety ng aton being a considerate sa aton nga area of responsibility. So gasunod kita sa directives ng national, pati sa local, pati kapag regulate regulate sa pagbaligya o pagpalupok sa mga illegal na mga firecrackers. In fact, subong mayara kita ng mga confiscate ng mga fireworks, firecrackers na ginabaligya sa hindi designated nga lugar. So, tapos nagkakanda kita sa rekorida, amo na nga dapat magpalupok lang sa designated area. Kaya ensure din ang precaution nga maghalong din sa gamit ng sining mga items sa pagkaulay sa sining bagong tuig. Ang imos kapolisan, sir, sa station number 2, galibot sa mga gabi sa bilog nga EOR sang station number 2, Captain. Yes, sir. Aside nga galibot, nangyari kita deployment ng tao diri sa Aliola. I understand nga damo diri ang magabisita kahit tungod maka-represent sila ng mga aktibidades sa katubangan sa Stone Hill Hotel. Sa Stone Hill. So, amo na may deployment kita. So, amo na despite nga New Year, kita dayon sa aton sa obra galibot ang aton na kapulisan. Yan napatiguro tagid nga wala sang disgrasya nga matabo. Sa gula sang krimen sa sini nga insidente nga magsulod ang aton nga bagong tuig. Ang importante, sir, ang inom guro isulod sa tiyan, hindi lang sa ulo, kag hindi guro sir pag-idala, no? Isa pagid na sa remind naton ang malabayan lang sa aton nga patrol, na-remind sila nga, sir, sa tibulpan lang ng short regulation lang. Ang paginang ginanglalimitaan ta lang, hindi magsaka sa ulo. Oo. Kaya hindi tuga sa pagdinalisay kadamo. Oo. Kamang kabataan ko, sir, bantayan tagil sa mga firecrackers nila ba si mga biktima bala, Captain? Yes, sir. Amo na gani nga gatampin kita sa pagbaligya ginapang kuwanta gani ang nagabaligya sa mga firecrackers, mga gamay-gamay lang. Kaya mo nang ginabakal sa mga kabataan, base lang nalikuan ta kita si matupa bala sa mga bagay bala nga dali matunog kasi mga tunaan sa disgrasya ang ginalikawan. Ang atong kapulisan, sir, 24/7 niya, akong may mga arak sila da pangyayon nga persistence, arak ida yun immediately, sir. Yes, sir. Ari kami di on alert. Wala tagauntas sa pagpatrolya, paglibot-libot to ensure safety. Kung may manawag, automatic arak kita gaya sa magpapulya. May mga warning ka naman, Rosel, sa imong mga kapulisan na hindi ipapalupok armas sila, sir, lutang? Yes, sir. In fact, ang aton nga pag-remind sa ila, alin pa ang pagsugod, pagpaswat lang. Muna, feeling ko, may katumbas ka nga pinalidad na amo na makaguba sa aton. Sige, Captain, ang imo sining nga mensahe para sa ibong pumuluyo nga nasakupan, kang imo sining nga New Year's message, Captain? Yes, sir. Ginapang ngabay ko ang at munding nga constituent diri sa mga area of responsibility ng police station to sabay nga ini nga Pasko mangin masadya kag madinoagon na wala sang matabo nga disgrasya. Ang disgrasya base man kung isa kung paano ta mag-behave o pagkandak sa aton nga kaugalingon. I-regulate ang pag-inom at masinadya lang kita sa matarong hopefully wala sang matabo kag makasulod din nga tuig na mangin masadya kag mangin bulahan. With that note, Captain Junito Pastrana, salamat kay sa imo sa nga Times Action Radio, mayong gabi kag advance Happy New Year sa imo, Captain. Yes, sir. Mayong gabi, Happy New Year. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Riyabet Police Captain Junito Pastrana, hepe sa Police Station number 2. Sa Ilawanta sa Piakalinya, ang hepe sa Police Station. Number 10, si Police Major Richard Pajarito. Ang hepe sa Police Station number 10. Para sa Piakalinya, sa line number 3, Major Pajarito. Sir, mayang gabi, advance Happy New Year.
Yes sir, no, mayong gabi man kag Merry Christmas at advance Happy New Year. Sir, anong ginahimo sa opisina mo sa pagsugaran nato sa 2023, Major? So ang atong ginahimo diri sa area of responsibility nato no, alert kita no ang atong nga kapulisan no para sa pagbantay sa mga pumuluyo. Kag ginakampanya nato no ang ang illegal na pagbaligya sa mga palupok na bawal no. Tapos nagkatda kita sa rekorida no regarding no sa pag bawal no kung hindi pagpalupok sa mga armas luphang no tungod inabawalan gid. Pag kung madakpan sila no ginrekorida naton na makapangatubang sila sa kaso. So kabay pa sila nga atong mga gun holders, ang atong mga law enforcement unit, kabay pa nga sundo nilang panawagan sa atong gobyerno, Major. Yes, no, amo na nga ito yung ginawis kag gina-reno nga masaulog na ito ng bagong tuig sa malinong katawhay, sir. Ginasaway naman ni sir mga uton ato nga nagainom sa dalan, sir nagkapinulupok sa mga firecrackers, Major? Yes, sir, no, alerto kita nga ito nga kapulisan no, sa pag-conduct sa police visibility. Pag visible kita nga ito nga mobile patrol sa mga matawo nga lugar kung sabihin ng madamo no sang tawo. Ang ato nga mga churches, sir, may mga police ba tayo nga naka-deploy, no? Yes, sir. And ang aton, sir, nga mga pumuluyo dira, kabataan naman tayo iguro, sir, nga hindi mapagpalupok sang firecracker, sir? Yes, no. Amo man ang ginaano nato no pag nakita man nato sa obserbaran man sa area nga daw hindi maging masyado subong natuig ang pagpalupok no sa mga tao sa firecrackers o kung na pyrotechnics. Kaya compare naton sa mga naglilikad ng mga tinuig no subong daw tama man kagamay no ang nagapalupok no daw disipon lang man tapos may ara kita ng mga confiscated ng mga illegal na palupok no kung inaabla makonsiderar naton nga bawal kay tungod kadelikado no so gina-confiscar naton ina no para nga hindi na mabaligya sa mga katawhan. Finally, Major, imo sila mensahe para sa imo na sakupan sa station number 10 kag imo siling New Year's message. Yes, sir, no, grabe ang oportunidad no sa pag-ambal sa ako na nasakupan sa mga katawhan nga maghalong kita samtang nagataulog kita sa bagong tuig kag iwasan ginato na pagpalupok no sa mga dalagko bala nga palupok o na pyrotechnics. At the same time, discourage ginato no ang mga firearm holders o kung may mga armas gira nga hindi gin magpalupok no para hindi sila magka-problema sa uli. With that thought, Major Parito, sir, salamat sa time mo. Merry Christmas, advance Happy New Year. Yes, sir. Merry Christmas and advance Happy New Year. Sa aton nga nagpamati sa Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Police Major Richard Parito, ang hepe sa Police Station number 10. Sa ilawanta sa Piakalinya, raman si Police Major Ramil Sarona, ang hepe sa Police Station number 1. Check to sa Piakalinya. Major Sarona, sir, mayang gabi, advance Happy New Year. Mayang gabi mo nung advance Happy New Year sa Pipermati sa Action Radio kahit sa imo Action, Eric. Yes, sir. Ano sa mong ginahimo na sa imo nga opisina with regards sa siling preparasyon naton Major sa pagsugalaw sa tuig 2023? Pagayon na natin mobile patrolling at police presence labing pa sa mga madamo nga tao. Then sa firecracker ito natin direct paligya ang mga firecrackers sa Kakulot. May mga personel kitang deployed para mag-secure sa lugar. Then may mobile patrolling man kita to sa area. Nagkanda kami subong rekorida against sa paggamit sa mga firecrackers, illegal firecrackers nga kung may matalupang dan sila, i-report nila tayo sa amin. May mga designated area man kasi sa mga barangay nga dira sila makapalupok, Major, no? May mga barangay nga may designated firecrackers. Do lapad-lapad siya ng barangay, mga barantayan na karon nga gabi, sir? Yes, actually, Eric, amo na ginpamit nga kita mo nga tanan nga barangay marubi niya namon kahit makakandakit kami police
present continuous within sa December 31 at pagkabuwa sa aga. Oo. So, may ara kita sa kapulisan dira nga makitaan sa mga barangay nga nagalibot-libot. Yes, actually, Eric, may aragid kita kapulisan dira nga magkandak mo patrolling kag mga saway sa mga tao o kabataan nga kapalimupok sa dalan na hindi pala sa designated area. So, para sa mga area doon, wala pa man sa biktima sa firecrackers incident, sir, no? Yes, amo man ang pasalamatan manamon nga wala pagid kami biktima sang firecracker. Oo. Kag ang ato nga mga kapulisan, sir, siguro aware naman nga hindi dapat mapalupok armas nila. Yes, aware na sila kay kapila na namon din designated sa ila na hindi gid pwede magpalupok sang ila armas. Din ko amo na ang suggestion again remind ko sa ila na likuan na lang mag-inom para at least ay wala incidente nga may Importante ba, sir, ang inom hindi pag-iupod sa armas lutang kag sa firecrackers, Major? Yes, actually, amo ginagintingaan kita mo para wala kita incidente nga may area. Finally, Major, imo sining mensahe sa imong area of responsibility at the same time imo sining New Year's message, Major? Yes, da pangabay kita pumuluyo nga sa ulog kay New Year's ang malinong kag matawsay din ang police station ang padayon man nga magserbisyo sa iya 24/7. Rest assured nga sa ulog karon sa pag-unga tuig para pirmi ang kapulisan sa inyo barangay or sa inyo pumuluyo nga at least makita nyo nga safety mo kag secured ka mo. With that note, Major, salamat sa time mo si Action Radio kag Merry Christmas, advance Happy New Year sa imo, Major. Welcome, actually, Eric Nongkag. Thank you so much kag advance Happy New Year sa tanan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Police Major Mesero na ang hepe sa Police Station number 1. Harap pa sa piya kalinya naton ang hepe sa Police Station number 9. Si Police Captain Rondel Tapang, ang hepe sa Station number 9. Harap sa piya kalinya, i-check tayo sa ning linya. Police Captain Tapang, sir, mayang gabi, advance Happy New Year sa imo. Happy New Year din, sir. Action Eric, may gabi man sa imo at saka sa atin nga pagpamati sa Action Radio. Yes, sir. Ano sa mga ginahimo sa imo dira opisina with regards sa pagsugalan nato sa 2023? Ito nga, sa simula ng umaga, Action Eric, bali nag-inspect na kami sa mga designated pa zone sa bawat barangay. So sabihin na mo lang ang authorized nga dito lang magpinalupok at ang among nag-conduct ng rekorida na nag-palimpan sa ating mga pumuluyo nga maghalong yun nga hindi na magpalupok isang dindiin para maiwasan yung mga disgrasya. Tapos gapilarma kami sa mga pusil, no? Na hindi din magpinalupok kay iyan magtani ng disgrasya at kamatayan sa ating mga palibot natin. At saka tuloy-tuloy din ang mga gailinang sa kalsada na akaway man namon nga dito lang sila sa compound para maiwasan yung mga mga untoward incidents kung sa dalag sila nag-create ng obstruction sa ibang gaagi. Then continue ngayon ang police visibility namin. No? We just pray na we'll end up and welcome this 2023. Maging peaceful lang ang paligid ng barangay namon sa Utataytay, Kabug at saka diri sa barangay Tumaga at Tumirit. Kamusta naman sir ang linokpanay sa area mo? Madami na o kung medyo kulukonte pa? Dahil nga ibungan itong ating campaign at talagang nag-hesitate na rin sila, no? Kumpara talaga sa mga previous years, kung sabihin, damo sa nilokpanay. Pero lang, ginasaway na dahil naman. O plan kita na talaga kami na mag-hindi sa distribution, hindi sila magpalupok kay bawal lang siya. May mga complaint ng aton sir nga makauturan, feel free to come sa imo dira opisina kati kabalo ko ara kay daya sir sa ato nga pagsaulog sang New Year. Yes sir, kanina nga may isang exhibition nga sinantahan namin kay may mga bata, siyempre mga bata di mo ginamano. Ginitagtag din namin dahil pag mga tawad para i-inform din sila nga hindi na magpinalupok. Otherwise, siyempre mayroon tayong may guidelines tayo dyan na illegal discharge of the firecrackers na maaari din sa sampahan ng kaukulang reklamo. Sa aton sir nga mga gun holders, hopefully hindi wag sila muna magpaputok in celebration sa New Year, Captain. Yes sir, yun nga, I'm appealing to all the yung mga baril, no? Kailangan din parang ginilan na hindi na natin mabalik ang kabuhay ng tao once na makahilo sa anuman na aksyon, hindi maayo, no? Diwata dito palupok. Kaya sabi ko nga, napakadelikado, no? Incidents na sa mga nakaraan din
So pag celebrar natin may katadyahan, hindi malungkot ang pamilya kung may mga mapilatan pa yun. So gayo dito sa mga gun holders, kahit lisensado whatsoever yan, itago din ang armas at saka kung nagainom, medyo dadahan lang, kontrolado pa rin ang sitwasyon. Sige. With that note, Major Captain Rondel Tapang, sir, finally, ang imo sining mensahe para sa pumunuyo nga nasakupan sa Station Number 9. At the same time, ang imo sining ang imo sining nga kwan, ang imo sining Christmas, ang imo sining New Year's message, Captain. Yun nga, I am hopeful and prayerful na sa pag-welcome natin na 2023, magiging tauhay, no? Peaceful ang ating paligid at masaya ang ating pumuloyo, no? At we hope for the best for 2023 with the help of our Almighty God at sa cooperation ng ating mamamayan at sa mga local government units natin at siyempre sa guidance ng nakakataas. Tayo din, very positive tayo sa darating na taon. At salamat din sa suporta ng mga stakeholders at saka sa pumuloyo ng 3 barangay. Kabog, Putataytay at saka Barangay Tumag. Maraming salamat, Captain Tapang, sir. Kag may gabi, kag advance Happy New Year sa imo. Amuman, Action Eric, salamat din sa pagtawag at saka sa oras nito. Advance Happy New Year to all, Bakulinyo at sa Kunis Takupan at sa imo din dyan sa Action Radio and Family. Salamat din at may gabi. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Police Captain Rondel Tapang, Hepe sa Police Station Number 9. Dito na lang kami dito sa Labiling kag mag-abot kita sa takra alas 12. Welcome na sa 2023. Ari pa linya ang Hepe sa Police Station Number 6, si Police Captain Dax Santillan sa line number 2. Captain Dax Santillan, Hepe sa Police Station Number 6. Mayang gabi dira sa imo kag advance Happy New Year. Yes sir, Action Eric, advance Happy New Year. Kag sa tanan nga tagapanamati ang imo programa, Happy New Year in advance. Yes sir, ano ginahimo sa mga sa opisina mo da with regards sa inyong pagbantay naton pag sugara sa 2023, Captain? As per the stage now sa aton National Headquarters, sa aton Regional Office, and sa aton BCPO Command. So kita diri sa Police Station 6, gabantay kita sa aton sa area. Number 1, gusto din natin main nga masugatan natin ng 2023 nga wala kita sa mapilasan tugas ang pagpalupot. So number 2 pagid, ang aton man nga kampanya, wala man ta siyang palupok gamit ang armas. Ikatatlo, ang peace and order sa Japon nga magatubang kita sa tinuig nga na-enjoy naton, bayaan natin ng tuig nga gin-enjoy naton, ga-enjoy kita nga di ka makikitaw lang sa atin. So mula na siguro sir ang aton nga balantayan subong ang focus ng police, siling pagsaulog sa New. Kamusta ba, Captain, ang mga linok panay sa area mo? Medyo gahimugasan o kung medyo laka-laka pa? Very minimal gid Action Eric, no? Pero marami ka libot yata na pong patrol, gina-remind sila nga gina-encourage yun nga kung may mo ko lang gandod na lang magpulipok, no? Para malikawan ang mga mga aksidente pag na-injure yung matugas niyo. Tapos hindi mo lang inom-inom sa dalan basta mga aboy-aboy bla firecrackers ba, sir? Oo, isa na sa gina-remind natin sa kampanya natin nga peaceful ang pagsulog sa New Year. Malagyan na sila natin sa dalan. Panugyan na lang natin siguro, saan ito pamati man. Kung may mo ko lang, susunod natin panimalay kita mag-inom, no? Kung magsilibrahan ko sa New Year para kung okay na ang ilingon sa akong lawa, diretso nakatulog tayo. Ay importante sir, hindi nagaro pag i-impon ang inom sa pagpalupok armas o ipnat sa pagpalupok sa firecrackers para malikawan ang aksidente, Captain. Yes sir, sakto gina. So yung po gani, yang buligan nato ng atong lugar nga mangin malinaw. Hindi natin po isa lagi sa kapulisan. Kita man mismo, kita man dapat ang sigurado sa aton nga aton nga pag-uwi, buligan nato ng atong kapulisan nga ang atong lugar hindi na likawan sa pagginamo. Ang kapulisan kasi kalibot man sa mga designated barangay nga dras lang sa makapalupok, Captain, no? Yes sir, kada barangay may mga designated nga firecrackers area, no? Usually na sila mga open field, mga basketball court. So encourage na mo nga
ng oldo tradisyon na naton, pero pwede na ako maliwat ng tradisyon kung may mga pasulundan na tanggal ng sunod pa sila. Captain, finally, imo na lang guro mensahe sa imo sini nga pumuluyo nga nasakupan kag imo sini nga New Year's message para sa ila, Captain. Thank you, Action Rex, sa radyo sa paghatag sa mga oportunidad nga makapanamyaw ako personal. Unahon ko siguro ang aton kapulisan sa Police Station 6. Unang pasalamat ako bilang officer in charge sa tulong na tuwig na pagservisyo sa atong kapulisan, no? Pagpili ng kalinom sa area sa Police Station 6. Amaman sa nasakupan sa Police Station 6, sa mga barangays nga nakasakupan sini. So, salamat sa inyong kooperasyon nga gisunod kita sa layi. Mumula na ang handong sa kapulisan nga ang adlaw-adlaw naton tanan is malinong, ikaw sa ginamo kag wala sang major na incident. With that note, Captain Santilla, sir, salamat gid maayong gabi kag advance Happy New Year. Yes, sir. Happy New Year. God bless inyo, sir. Sa sugataon nato nga tinuig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, Police Captain Jack Santilla, ang hepe sa Police Station number 6. Sa Iluwanto sa Piakalinya, si Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station number 8. Pero alang-alang tanay, no? Duwa na gilang ka minuto na bilin, no? Kag mag-aabot na kita sa takna nga alas 12. Goodbye na sa 2022. Welcome na sa 2023. Baw ang linok pa na ito gamat-amat ay himugasa, oh. Daras dalom namon daw sa barangay na, no? Nagalili ko bago lang gid. Baw makabataan ga pasundayag. Makabataan mo pinya mabakas pagpalupok triangulo. Kag maglagas tong adalan, baw. Hili ko base ko may hagunos blang ang motor kag salakyan, baw. Malapakan, disgrasya gid. Mga nanay tatas dalaw sa barangay na may kabataan nyo, baw. Sulusawayan nyo man kag bulumantay kag puguhan, nabi na nga hindi na maglagaw. Kay kadelikado sa sitwasyon. Para nagahimugasa ng ang linupok, gali na gumba man ang aton sini nga mga sound system sa mga kalye nato sa barangay, no? Puwerte ang kwan, puwerte ang nagumba na. Happy New Year dara kay Mamad Betelao and the family sa Binalbagan, no? Kay Manang Bekelao, kumari Jan Silao, kumparing Nelbert Adlanto, to John Berjud, Philip Jud, Alkim Jud, kay kumparing Jekyll Jud, ihado Aljan, kakay Nene Lao dira sa Binalbagan, Happy New Year. Mampoy sa masyal sa Binalbagan, mayang gabi dira sa inyo, ha? Kagang mga empleyada, security guard, empleyado sa Bisco Binalbagan, kay Miss Nora Di Mabildo dira, kay Mr. Leve Frias, Japa Urok pa, advance Happy New Year dira sa inyo. Rana, naghahana na. Prepara ka na Action Henry kay mapalupok panta. Kay migo ko Bong de la Paz, Bong de la Paz sa Victorias dira. Happy New Year sa inyo tanan-tanan. Happy New Year sa ato sini nga mga ka-aksyon. Ara na, nagalinagumba na. Ara na. Check na gabi ato sini nga Patrol Action Henry, no? Si Action na Minardo. Kay ato sa subong dito sa Mainyo Government Center sa DN, nagapatigayon ini sang fireworks display kag ang draw sang los tanan ginahulat gid, no? Ang auto kag ang 5 ka motorsiklo. I-check ta si Action Minardo.